nagatalakay sang husto kag matutud nga isyo. Bistado! Nagapanindugan kag hindi mabakal ang prinsipyo. Bistado! Sa mga kurap kag salawayon nga mga opisyal sang gobyerno, hindi na magpanago pa kay bistado ka na. Bistado! Bistado! Kag karon, yari ang inyo alagad. Bistado! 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 Porsigido magserbisyo, tiuna sang pagpagpo, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang atong pagpugyon, upos kita sa atong mga handong. Pasangyot sang syudad, ang iya abilidad, gani mga kasimanwa. Ikaw at ako kay Juda pulot na, ay Bistado! pulot. Tampad nga pagserbisyo, makasigurado kay Idol John Kapulot. Bistado! Problema sa droga, iya nga malimpyo kay Idol John Kapulot. Ang kalamak nga korupsyon, iya nga tapuson kay Idol John Kapulot. Bistado! Ikaw at ako sigurado may trabaho. Bistado! Porsigido Mga kabiyanan sa liwat, may aga naman sa inyo tanan-tanan. diri sa syudad. Good morning sa bilog nga Western Visayas. Good morning na sa aton tanan makauturan sa 180 ka mga barangay sining aton syudad sa pitutanan ka mga distrito. Porsigido magserbisyo, Sa mga taga-distrito sang Lapos, Lapas, Haro, diri sa syudad. Mandurriao, Mulo, Arevalo City proper. Panahon Kag sa aton man tanan nga mga tagparamati sa 42 ka mga banwa. kita sa Kag isa ka Compony City sa bilog nga probinsya sang Iloilo. syudad. Kag sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan sining aton pinalanggang probinsya. Mga kasimanwa Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Kapisaklan kag Antique. na kay Idol John Kapulot. Tampad nga pagserbisyo, Sa mga taga-Romblon, Ormoc kag Masbate. John Kapulot. Lakip na sa mga taga-isla sang Palawan, Mindanao, Cebu Island. Iya Kag sa kutob sa Marabutan sining aton nga waragwag. ang kalamak nga korupsyon, iya nga tapuson kay Idol John Kapulot. Ikaw at ako sigurado may trabaho. Sa inyo tanan mga kabiyanan mayong aga na kag welcome na Sa syudad diri sa aton nga pagpangalagad sa palatuntunan. nasang atong pagpugyon, upos kita sa atong Bistado! handong. Pasangyot sa Kinandan mga kabiyanan diri sa aton nga pagpangalagad. iya at Diwat kita nga magatalakay sa nga pila ka mga dragko nga mga issues, simanwa mga top stories of the day, isang balita lokal, nasyonal kag international, na mga mainit-init kag nagabaringaso nga mga issues nga aton pagkatalakayon tampad nga para sa subong nga aga diri sa aton nga pagpangalagad. kay Idol John Sa kinandan, mangin kaupod man naton karon na mga report na kay informasyon nagikan sa aton nga mga kabistadong reporters. Kapulot. Ay kang tanan sa ilang nga mga natipon nga mga balita Iya nga sa sulod sang 24 Idol oras. John Kapulot. Ikaw at ako sigurado may trabaho. Porsigido magserbisyo, tiuna sang Sa kinandan mga kabistado, sa syudad sang mangin kaupo naton karon mga balita na kag informasyon nagikan sa aton nga atong mga kabistadong reporters. pagpupos kita Karon sa kay mga handong. kabistadong Joshua Haka direkta sa sulat sang Roa sa bilog nga probinsya sang Capiz. Iya at Mga balita man kag information nagikan sa aton nga mga kasiman. mga kabistadong reporter nagikan sa Ako kay Juda syudad sang Iloilo with kabistadong Boni Somblingo kag kabistadong Aaron Rifuyo. Bisyo makas Balita man kay information nagikan sa aton probinsya sang Iloilo. Kapulot. Kung kita kay kabistadong Sa droga Vincent Villano Jr. kay Idol Good man sa iban pa naton nga mga reporters sa aton news center. May Maklakura kaupod naton mga kabistadong Karisma Alagao. Idol John Kaupod sa aton Ikaw nga digital platform architect. Kung kita kay kabistadong Richard Meribeles. Magserbisyo Sa kinandan ako naman ninyo kabistado sa syudad sa Idol John Alohado Kapulo.
Welcome gid sa inyo tanan-tanan. Atong pagpukyo Dili sa aton nga pagpangalagad mga kabistado. Today is handong pasan Thursday, ang syudad. December 8, 2020. Kapit sa so na kita subong nga edisyon diri sa ato sining nga pagpangalagad sa aton sining programa Kapulot ang Bistado program. Idol kapulot Ato sining nga pagpangalagad mga kabistado. Serbisyo. Huwebes kita subong nga edisyon kay Idol John tuig 2022. Wow! Umasado Sa 8 na kita na subong. malimpyo kay Kaya na lang kaadlaw may kabistado na bilin sa 16 days. tamakla korupsyon iyang atap 16 days more to go Ay. before Christmas. lot Advance Merry Christmas sa inyo tanan-tanan. kung may trabaho 16 na lang kaadlaw ang nabilin mga kabistado kag magabot ng Christmas taho. Ba di ko na sa sa wala lang no do kadasig lang sang tiyempo no. ikugma Ang iba nagadihon na sang ilang nga mga Christmas party. atong Ban gani magahiwat na sang ilang nga mga Christmas party mga atong mga handong early this week mga kabistado no. ang tiya Mga kuan niyo mga suggest ni kag mga pizza unsin di manwa may kuan na ni sila ya, may mga booking na ni sila sa ilang nga mga Christmas party. na Sa ka mga kumpanya, sa mga grupo, sa isa ka tampad nga pagserbisyo makasigurado kalabanan diri sa mga empleyado kag Ang ang problema tagsa ka mga kumpanya, bakabay pa nga malimpyo kay Idol sinaway naman siguro sang may matabo pa mga kabistado nga kalamak la pagdumili sa son kay Idol pagdumili sa ginahiwat nga mga ikaw pagtapos pagtinipon-tipon. trabaho Ilabi kag labaw sa tanan ang paggamit sang face mask. serbisyo Kung madumduman sang aton nga mga tagparamati sang aton nga mga kauturan sa bilog nga Pilipinas atong pagpukyon nga duha na mga kabistado ka nagligad nga Christmas sang kag syudad New Year ang nga tiya wala gid naton ma-enjoy ang ining yan mga ginatawag naton nga pagsaulog sang Pasko bangod kay bisan sa mga Christmas party kay kay Idol mo kita sinaya nga Lord ang Christmas party kamo inyo hindi mabalaan kung pagkurado kung nagangisi ang imo nga sungad o kung wala man Lord kaya ang imo nga sungad ya may ara mga kabistado nga kwan malimpyo nga ano gani niho nga face mask o hindi bala tamak la korupsyon so hindi nimo makita ang kasubong sini kag amo ini nga klase sang Lord ginatawag naton mga kabistado nga pag pangalipay ato may sa trabaho pag celebrar o kon pag porsigisyo na serbisyo hiwat sang sini nga okasyon diri sa kada kwan ikugma kada nasang ano panawag sini no kada sa Christmas daw duha na katuig ang nakaligad nog tatlo na gani katuig Da- no nibla di mayo ni kabay pa laban-laban subong gani mga nga kahiwatan mga kabistado sang Christmas laban-laban sini nga Pasko daw diri nakita sini mga kabistado makapagusto nga nga pagsulot ngaton nga mga sugad nagabarangisi nga wala sa may ginagamit nga face mask upod sang inyo sini nga mga co-employers mga co-employees kay Idol John nga nagahiwat sang sini nga kapistaha o sang sini nga kahiwatan mga kabistado hindi bala kay halos sigurado ang kalabanan subong mga kabistado daw waay naman sang kwan daw ay naman nagaproblema sa ginatawag naton nga coronavirus o kung COVID-19 hindi bala sa syudad Ambal pa kabunga at hindi kinanglan nga mga face mask pa kita. Face mask pa kabunga. Murionis ti garapon sa isa ka establishmento komersyal to sa may sang syudad distrito sa Mandurriao ho. Kita nyo to? Mga kabistado? Bisan ara sa publiko, sa damo-damo tawo, sa bisan ara ang damo-damo nga tawo. Idol John Bisan makita nga supertek damo-damo tawo ga tulip siyang duwa ka mga pamatanon. Kina video pa na, di kayo mo kita naman. May COVID-19 pa, may tambal pa kita kinanglan, ma-face mask pa kita. Sino nagambal? Sino naman? Bistado! O hindi bla? Akon mo damo-damo tawo, damo-damo sa nga. Ang malain pa sini kay mati na sa kwan sa pag-video, nakabutang dito ya ilo-ilo mo, ilunggo mo. Amo nagid kita sini kadamak-damak diri sa aton sa syudad sa syudad sang Iloilo.
makita sa iban nga pungsod to, makita sa iban nga mga lugar, makita sa iban nga mga kabanuhanan kagkaprobinsyahanan. Headline siya sa Iloilo City, wala labot sang rinambol nga linampusanay mga kabistado, nga nagrinambol ka nag-irinaway, may irinaway may kabistado nga lampusanay sang bangko kag pinapungulay, may ara pag nga irinaway yang lips to lips mo kita na yaman bisa hindi ba? Amo na mga kabistado, diri sa aton sa syudad kag probinsya sa Iloilo, mas especially sa Iloilo City, hindi kita gusto nga may-ari diri nga kasino, hindi kita gusto nga may-ari diri nga mga panahuran, hindi kita gusto nga may-ari diri sang mga talagko nga mga kwan nga mga plorsyuhan, mga ilimnan may kabistado nga may mga nagasaot nga nagauluba-uba. Dawanos hindi kita sinagusto kay man nga nagahambal kita nga ang Iloilo City ya may kabistado, mga konserbatibo mga tawo de, mga konserbatibo nga mga bastyan man bistado Yunis tigarapon ni Santissima te do mga kwano, do mga baka kag mga karabaw nga nagguluwa sa turel ning mga kabataan ning mga pamatan-o no. Akon mo damo-damo tao yaga lips to lip kay mo sus Moriones tigarapon ni Santissima nga klase o ina mga kabistado sa publiko sa ilimnana siling sang akon kilala siya kun mga akon lang ni utod hinablos o kun apo o kun bata ining babae ni niya utodan ko gini buhok kalbuhon ko gini kag butangan sang kadina sa tiil nga hindi kahalin sa balay okay lang niya sa lalaki kay lalaki na niya pakayon pakulbon mo lalaki managyapon. Pero kung babae ang mga kabistado sus Moriones tigarapon ni Santissima mapirdi gid siya kay man nga pagwas nga madisgrasya kag mawasdak ang mawasdak ang namin nga term gamiton man karagalan. Hindi mo namin sindihan masyado gurong karagalan. Pistado! Ang problema sa droga, pag masurinder ang bandira sa bataan mga kabistado, di ano pa ng Madakwanda, Moriones tigarapon ni Santissima. Ang report kay informasyon ko no, daging pasarado na kuno ning ilimnan nga ini. Pertimong, dire ini napahamtang sa may area mga kabistado sang distrito sang Mandurriao ay sa may area sang inang area sa nasa Smallville nga area ni sa mga kabistado ilimnan. Moriones tigarapon ni Santissima din kay mukitas na nga tamo tao ka waswasanay kami inyo siling ko ba doon na-adapt nyo na gid ang mga estilo tos Amerikano grabe na gid ka mga liberated o kon mga libera mga liberated ang mga pumuluyo kag ang mga kabataan diri sa syudad sa Iloilo yaw gamar kita nga syudad sa Iloilo kay man diri ini natabo mga kabistado may rinambol paimnon sila pagkatapos marinambol sila mawinaswasanay sila malinampusanay sila pagkatapos ang ulihi lalabot galing nga may linampusanay itong rinambol to upod sa mga bouncer nila to sigurado may Moriones tigarapon ni Santissima pati uyab gali ya gawas-was man gapungko sa bangko kag naga hindi mo kitas naman amo nang ginasiling ko sa inyo nga laban-laban kasi kung mahuya naman ni si Mayor Jerry Triñas nga magpagwa kag magpapanaog sa ginatawag naton nga memorandum kung ginatawag naton nga executive order nga maghambal nga sa ining parabuton sang Pasko nga ini sa holiday season nga ini nanglan magamit kita sang face mask magamit kita sang face mask kung may mga okasyon dapat limitado lang ang mga tao nga makakadto sa okasyon na hindi dapat magpuronsok hindi pwede sa ginatawag nga large crowd gathering magpapanaog pagani mga kabistado sa ginatawag naton nga executive order ni si Mayor Jerry Triñas may kangtanan sa kasubong sini nga kahiwatan laban-laban kapalong kong idayon nga yabaw mayor Porsigido magserbisyo, di onas ang pagpagod. Dumilian mo kag
ilimitahan mo ang hiwat sa okasyon sa pagsilibrar sa holiday season nga magtipon-tipon ang mga ang mga magkahupod sa ila sila nga tagsa ka mga opisina, panimalay, pinamilya o kunano pada nga mga okasyon or nga mga grupo nga maghiwat sa sining ginatawag naton nga Christmas Day. Pagkatapos pamayan mo tong mga tao tong nga inutok tong galinang pusanay na ganito. Makainom kag mahubog galinang pusanay na ginuwas sanay na. Dayaw magkusang ka mga agresibo nga klase ka mga agresibo nga ka mga dugo sa aton sini nga mga kauturan diri sa syudad sa Iloilo, no? Amo na nga maghiway kita sang dinagyang festival mga kabistado diri sa syudad sa Iloilo. Pinabawal ang pag-inom nga sake sa dalan sa ato sini nga street dancing nga ini kay nga puwerte ka init sa mga dugo sa mga ilunggo kung maghambal ka mga malumanay lang pero ka mga war freak Unis tigarapon ni Santissima ang kadto mo sa lugar para maglipay-lipay hindi kay parang mangita-away. Tapos nga klase ka mga nga klase ka mga dugo ning aton yung mga isog ka mga dugo tano kay na lang kay isugon tabla way ta maginabutang sa lugar bla dapat tani kung mag-isog kita tang taman sa lugar tabla hindi bla mo na mga kabistado ato sininga observation lang anay subong way pa kuya sang komentaryo way pa kuya sa magina plastar nga mga headlines kag komentaryo diri sa aton nga pagpangalagada no kuan pa lang ni muno-muno pa man lang ni sa aton sininga mga pumuluyo da sa mga ginikanan sining mga kabataan nga ini nga nagahimo sa kasubong sini sa mga ilimnan. Jesus Muriones. Kaya kamo sini mahuya sa mga kabataan nyo? Pagpakula nyo bala ni? Kung kaisa mga kabistado, gahambal makita nga like for example, mapitik, magurinat, maguripat, mapaltog sa mga ginikanan ilang mga kabataan. Malain naman ang mga ginikanan. May mga kabataan nga nagareklamo pa niya sa police station kag ginapablatter ginikanan lang agin pa ginkuan sila gipakol sila pero sometimes mga kabistado mas manami gid ang nami nga pagdumala kag pag ginatawag naton nga pagdisiplina sang mga ginikanan nga may dala nga bakol sa ilang nga mga kabataan mga kabistado para nga mabatyagan ginila ang ginatawag naton nga gusto nga pagdisiplina sa mga ginikanan pero kung mag-amo ni nga sawayon lang bata kung kaysa kaway lang kabate asas shout out sa kay Verna Salvilla, kay Christine Buat Gardo, si Elena Muilleger, sa kay Jamie Canido, good morning. Kay Mike G. Vinos, shout out kay Ria Capanas. Shout out kay Rosa L. Pungan, kay Yolanda Diamante, Mercedes Malquirido, Dennis Espinosa de los Santos, Rosimpas, kay Airoquet Antonano Centino, kay Gilbert David, good afternoon. Sir John, sa mga kabistadong great kami diri sa San Jose del Monte, Bulacan, sa Sakati Sakati Boy, kay Erickson Lorenzo Robes, Kuya Reynold, kay Dani, kay Kapitan. Salamat Sir John watching kami ngayon dito. Kay Verna Salvillawati, si Tiawati, grabe ngalan niya ba? Kinapa si ini video te ada tiros di Brandaco. Ano ning bocho silingon naman? Chindiani yan. Jan de los Santos, good morning. Kebs Abad Tubilia, good morning Idol John Capulot, stay fit. Stay healthy, stay active, stay young. God bless you always. Ateo, ano ta mag-indi nga mag-stay young kay tiga inom kita sang ever young. If you drink ever young, you stay young. Kay inom ka sang ever young mga kabistado, tilaban-laban, magapabilin kagid nga young. You can stay forever young. Kay Alin Latore, good day idol. Watching lang kami diri sa Russia. Wow.
Yolanda Diamante idol nga wala gid may nagsaway sa ila nga to. Immoral na iya ang mga personnel sang establishmento pwede man kasaway. Ano pagsaway na kay mga hubog na ginasaway gani sila grinambol pang mga tunto nila. Kita nyo kabalato pa gani sa mga bouncer. Ay. Ang pagserbisyo Si Mike J. Venos, sila nga idol, open na di sa isa ka Ilimnon Mandurriao. Sang Ilimnon Mandurriao sang online sabong. Abi ko bawal na idol, narapagin. O sa isa ka Ilimnan, kung ito may nag-open naman nga sa online sabong. O, hala, tuwi nyo Hindi sila gusto sang sang casino diri sa Iloilo. Kay kuno dapat kung may dapat hindi pwede ang casino din pwede panahon di ka man nga mga kwan kita mong mga reliyoso kita nga daan nga mga tawo di tunis di garapon pagkatapos araw pinagusto na sila subong kay Yolanda Diamante nga sila nga ginpabayan lang nila idol namian mo sila guro maglantaw sino habi hindi man namian maglantaw naman mo rin si garapon na makon mo live live show yang naglantaw kay mo iya sang panawag na sang una sa mga tigulang bomba nga pelikula panawag na sang una sa mga katigulangan pelikula nga bomba or yung tawag nila nga bomba movie o hindi bla subong yang panawag sinadri sa ato subong yang mga kwan mga triple X live to yamong hindi mo kita sina live show yaman sino pa na masaway kung makakita sa live show ay kanami to Mercedes Malquerido good morning just watching video thank you for watching kay Gilbert David sina Sir John shout out manggali diri sa amon ako sa amon mayor nga si Matt Palabrica mayor sang Banwa sang Bingawan kag sa mga taga Bingawanon salamat kid Sir John ayos kalantaw subong si Mayor Matt Palabrica agli sa aton thank you so much Mayor Matt Palabrica sang Banwa sang Bingawan Idol John Capulot para damo masulod kundi dako ila kita Bugid, F. Cormida, Ma'am Vierna, good morning sila nga to. Grabe katamyawanay man sila. Kay Sharmalo, or Sharmalao. Hi sir, yung udto. Kay Nining Grace sa Cathedral, blessed day, Sir John. Kay Mami Bernas, good morning. And subong man sa kay French Gabriel Dimocrito. Shout out sa mga senior citizen nga nag-celebrate kaila nga okasyon sa barangay Juaneza Sara. Kag sa kay Kagawad Buyet. Ayos. Kay Holiera Riza Juan Dikbo. Mayong udto Idol John halin sa Papua, Indonesia. Kay Mami Bernas, kay Teresa Gipo. Mayong galanda sa tanan-tanan nga mga taga-veterans. Lagip na sa mga taga Zamora Miliesan, of course sa mga taga Santo Rosario Duran. Kay Teresa Gipo da mayong agagit. Kay Edith Lapag. Kay George Takardon. Pwede ka intra siling ito siling ni George Takardon. Ya pwede ka intra to Idol John. Sa diin ka ma-intra dito sa kwan sa Laplapanay. Ma-intra ka gid sa Laplapanay Bistado! Ma-intra sa Laplapanay O ayos. O ala sige, anong intrahan mo? Okay. O sala sige diri na kita sa aton nga mga pila na ka mga dalag ko nga mga issues ginpang lawag ko lang anay kagin pang basa man kabistado ato sini nga mga viewers sa GCNL no sa John Capulot News Live sa Radyo Bistado bi kabistadong Richard Mirabel ko bi pakita man diri sa akon i-set up diri sa akon bi nga monitor ang Radyo Bistado kay para nga mabasahan tama ang mga mensahe nagikan sa ato sini nga mga sa aton nga mga viewers no sa Radyo Bistado naton nga Facebook page. Ladies and gentlemen, samtang pamati kamo diri sa ato sini nga pagpangalagad. No? Kita nyo man kita pwede kamo maka-tune in sa aton sini nga Radyo Bistado Facebook page. Pwede man kamo maka-tune in sa aton nga Radyo Bistado TikTok channel. Pwede man kamo maka-tune in sa aton nga Radyo Bistado YouTube channel.
Kumplito niya mo. Kag pwede man kamo mga kabistado lantaw. Kag makabasa sa mga balita sa aton nga Radyo Bistado website. Kaman ko ni kumplito ta. May Radyo Bistado website kita, may Radyo Bistado TikTok channel kita, may Radyo Bistado YouTube channel kita, may Radyo Bistado nga Facebook page kita. Kag lakip na ang GC News Live o kung June Kapulot News Live nga Facebook page mga kabistado. Ayos! Diri kita karon sa ato sini nga mga pilana ka mga dalagko nga mga balita information, mga follow-up nagikan sa aton nga mga reporters. Karon dugay diri sa ato sini nga pagpangalagad. Oy. No? Ay hindi ka mo magkalipat no liog nyo tabi share ang share kag i-follow ang ato sini nga Facebook page ha para nga magdamo-damo man o aber pa siplatan tang ato sini nga mga viewers sa mga naga-send sang stars gali salamat kita sa mga wala pa naka-send sang stars ati kumayara ka mo inog-send i-send yo man no pero kung wala gid ati ayos lang okay sa kay Helen M. Girhem mayong to kabistadong Mayor John watching from Dasmariñas, Cavite. Wow. Si prosecutor at tugli sa Dasmariñas, Cavite bungo. Sa kay F. Cormida, kay Ariel A. Fanugan, mayong hapon, kay Dailin Castor. Mayong udto kuya. Mayong udtong kuya. O sige. Kay Ariel Fanugan, happy fiesta kuno sa mga taga Santa Maria Rojas City, Capiz. Happy fiesta kuno sila. Subong fiesta gigili subong. Sinadya sa halaran subong gid nga adlaw December 8 no sa may siyudad sang Rojas mga kabistado no sa kay Benji Palmes kuha na karon ang report nagikan kay kabistadong Joshua Haka sa sitwasyon sang kahiwatan sang ginatawag naton nga sinadya sa halaran dito sa may siyudad sang Rojas sa probinsya sang Capiz. Kay Marinette Manikan good afternoon. Kay Benji Palmes good afternoon na gid man. Good morning pala nga no. Kay sa kay Benji Palmes mayong hapon o mayong udto man kay Abi Tauros kay I've got joy gautod-utod ang hambal mo daw ginajam okay mo ning problema gid no kano ni no actually nagpataas na ko gani sang akon nga internet no sa pagkamatuod lang mga kabistado nagpataas na ako sang akon nga internet sa pagkamatuod nagdugang na ako sang bayad ko para sa internet ko ginsulo ko na ang akon nga IP diri sa aton sini nga syudad diri sa akon mismo nga lugar ginsulo ko ng IP ko ginpaidalom ko na sa status ang aton nga IP no. Ti amo ni subong lang ni gin-activate, ti way kukbalo kung ano ang iya sini nga mangin resulta kay activated na nga nangin static na niyang status ang aton nga internet bot silingon maghambal kita nga static mga kabistado gusto ko ipabalo na sa inyo para mabalaan nyo gid bala no maghambal kita nga static status na kita bot silingon nga nagaisahanon na nga IP nga ini nga solo flight nga aton lang gid nga kita lang gid ang nagakuan sini ang nagakonsumo Bistado! hindi ni siya makonsumo sa publiko Bistado! kung siyon bilog bla pang kabilugan hindi ni sila nga magsalo pakita kag makasalo pang iban Bistado! sa like for example kung sa mga tinapay pa Bistado! kung sa mga pay bala ang isa ka partida sang pay ang katunga nga partida ako na tanan-tanan way na sang may makakuha da Bistado! kag ang katunga sinati mo nang iya guro sang sang publiko Bistado! kay bawa bla so bilog ya nga pay nga partida ko ako nagijatanan Bistado! Damo na kalimbawa sa internet ko subong Bistado! katapos nagautod-utod pa nga daw ginajam araw-araw man Bistado! Ilang taon ta na ang status kay ikuan talent tingala ko nga daw kagamay gapon sa aton nga mga viewers so do hindi gani kalabot sa isa ka gatoso kagapon do mayo pa gani tok gapon kay ara na kita sa 300 bilog nga to sini nga mga viewers sa mga kabistado hindi bla subong ya ngaton subong daw puwerte ka gamay-gamay ito ang sa Radyo Bistado. Tadi si City Plank Bilog viewers ta araw man. Hindi ko magpati no? Nantawon ta na karon.
makatilaw gining sky cable sakon. Bistado! Yining tawag na to ng sky fiber blane. Bistado! Tilaw gini sakon plakadlaw. Bistado! Tudo lang ko gabayad dugang gadugang ako nga nagadugang sang bayad sa akon nga kwan. Bistado! Sa akon nga internet pagkatapos amo mangyapon ni kaluya sang ilang nga ginahatag sa akon nga internet ne. Bistado! Makatilaw gini sila sa akon. Bistado! Kapila nagay ko ni kabisis ako gabalik-balik sa ilang opisina to kag ginareklamo na ako ni. Bistado! Oras na ton mga kabistado, nakalabot kita sa 58 minutos na kaligat sa alas 11. Bistado! Diri kita karon sa ato sini nga mga pila na ka mga dalagko nga mga issues kag informasyon nga ato sini nga pagatalakayon diri sa ato sini nga pagpangalagad. Kamusta ng flyover? Mga kabistado, ang flyover naton subong diri sa Ungka, ang report kag informasyon nga may na-interview kita, pati kamo kadugay-dugay. Bistado! Aton ini mga kabistado nga igapabati sa inyo ang exclusive nga interview sang Radyo Bistado. Bistado! Sa isa sa mga residente nga naga-star gidira sa halimpas ang una, mga almost sobra na 60 katuig nga naga-star dira sa may Bistado! area sang Ungka sa distrito sang Haro kag sa tunga-tunga sang Banwa sang Pavia. Bistado! Nga ang ini mga kabistado nga personalidad. Bistado! Kaya na naga-star na. Siya ang naka-insindi kag nakahibalo kung anong sitwasyon sang sinang lugar nga ginpatindugan sang Ungka flyover nga ini. Bistado! Nga ang diri kita pirmi naga-concentrate sa Ungka flyover nga ini. Bistado! Pangod mga kabistado nga sa ato sini nga paglantaw, no? Sa ato sini nga paglantaw ya mga kabistado laban-laban. Bistado! No? Akuya kun ako gani gahambal na gani kita nga ang aton sini nga rekomendasyon. Bistado! Kun akuya ang ara nga may kahilabtanan kag isa ka otoridad abe Bistado! nga pwede lang makapasilabot sang sining Ungka flyover project nga ini. Bistado! Hindi kuya gusto nga tukod-tukuran lang na. Bistado! Kita laban-laban ang magarekomendar nga dapat, no? Italtalon gid ina nga taytay kag maghimo gid liwat sang bag-o. Bistado! Amo na iya ang akon nga rekomendasyon kay man nga. Bistado! Mga kabistado, taytay niya mong. Taytay niya. Ginalatayan ini sang dalagko kag mabugat nga mga salakyan nga pwede makaagi sa sining taytay nga ini. Bistado! Di karon wala pa gani sang may nagalabay nga salakyan sa ibabaw. Bistado! Wala pa gani sang may Bistado! nagatungtong nga mga mabugat nga mga butang. Bistado! Nga mag-alagi dira sa sining taytay nga ini o kon flyover nga ini mga kabyanan. Bistado! No? Nagausmod na gani. Bistado! Nano pagidayhan kung masakyan kung malabayan ini sang aton nga mga salakyan. Bistado! Ilabi na gid ang mga mabugat nga mga salakyan. Bistado! Nga mga nagasubra sa tag 10 tons o kon tag pulo ka tinuladas ang kabugaton. Bistado! Sang sining mga salakyan nga ini nga maglabay dira. Kag hindi lang kay isa lang na kasalakyan makalabay mo. Bistado! Di karon kung mag-traffic, karon ka magdururungan slash babaw to. Kag ang kabugaton niya, abi maglabot, abi karon sa mga tag duha kagatos ka tinuladas. Bistado! Kung magpundo slash babaw to, magpugok ang tanan-tanan nga mga salakyan nga ini. Bistado! Hindi gani kagwanta ang tukod, galubyok gani ang tukod, nga wala pa sang salakyan nga nagsaka dito sa ibabaw. Bistado! Ano pagidayhan kung may ara? Bistado! Laban-laban, mahurog paas, gid kamo daw. Bistado! Ako ya, bisan mismo, hindi ako eksperto nga engineer. Hindi ako eksperto nga engineer o kon eksperto sa sining nga klase sang proyekto nga ini. Bistado! Pero mga kabyanan, sa imo gid lamang nga pinakamalipot nga pag-analisar. Bistado! Bisan sa imo na lang nga paglantaw, bisan grade 1, section 51, matulok ya, mahambal sa nga sininga ba? Bistado! Yung delikado gidaw. Bistado! Buot siningon, bisan wala ka pa sinisang tinunan. Bistado! Tulukon mo lang ni, marehistro gidayon sa utok mo. Bistado! Nga makahambal ka, nga kadelikado ini. Once, mga kabyanan. Bistado! Nga, sige, hon gid
ini nga tukod-tukuran lang ang ining taytay nga ini o kun ining flyover nga ini. Bistado! That's why nga ang taga DPWH, mga kabyanan, kinahanglan nga maghatag na sang konkrito nga pahayag. Bistado! Dapat ang taga DPWH magpahayag na sang konkrito Bistado! nga pahayag diri kag konkrito nga mga panaysayon may kang tanan sini. Bistado! Kag dapat hindi man kay siling nga maghambal kita nga wala sang salabton diri ang kontraktor. Bistado! May salabton ang kontraktor pero ang pinakadako gikatama nga may salabton diri amo ang aton nga DPWH. Bistado! Kay ang kontraktor iya mga kabyanan. Bistado! Nagatrabaho ini sila according sa sugo sang taga DPWH. Bistado! Samtang nagatrabaho ang kontraktor, ara ang taga DPWH nga nagatambong kag amo ang nagadiriher kung ano ang himuon sang sining kontraktor. Bistado! Bigla amo giman nagakatabo. Amo na dapat supposedly ang pamaagi o kung ang matabo sa pagpaimplementar naton sang sining aton nga mga proyekto nga ini. Bistado! Sang aton sining nga mga programa sang gobyerno. Bistado! Galing ina mga kabistado, istorya lang na ang ginahambal nga under sa supervision sang aton nga mga hinsya sang gobyerno, most especially ang DPWH. Bistado! Pero sa pagkamatuod lang, Bistado! ang taga DPWH malantaw-lantaw mo lang na to. Yabe, lantaw tabi. Sige boss, paghambal sang taga sang kontraktor. Bistado! Boss, ari na diya. Sige lang nga kami na bala diyo. Wari mo, lagaw-lagaw to Bistado! Hindi bla mo giba nagakatabo. Bistado! Mga kabistado. Bistado! Amo ina ang isa sa mga bagay karon nga gusto naton nga dapat klaruhon sa taga DPWH. Bistado! Mati ko may makadto kuno nga taga national office sang taga DPWH agod nga mag-inspeksyon. Bistado! Actually mga kabyanan, sa amo sini nga itsura sang aton sini nga taytay. Bistado! Sang flyover nga ini. Bistado! Kaya mismo ya magkarekomendar nga dapat ya. Bistado! Dapat ya idimulis na liwat kapag katapos ilis kita bag-o. Bistado! Construct kita liwat bag-o kay nga once nga tukod-tukuran lang ni, hindi ni madalaya sa tukod. Bistado! Ano pa matyaga nyo ni lamisa nga lamisa nga nag-uyog-uyog lang kay tungod nga kulang sa bris. Bistado! Kulang sa tukod sa idalog. Bistado! Kamutanga mo lang sang bris kag pagkatapos lansangan. Bistado! Mapag-on liwat ang lamisa, muryunis di garapon ni Santisima, ang ginatungtong sa lamisa, ya pinggan lang da kag, siko sang mga nagakaon. Bistado! Ang area taytay ni, truck niya kag mga salakyan, ang mga sakay ni kag mga labay diri. Bistado! Lantawan nyo mga kabistado. Bistado! Sang kagahapon, nagpadulong ang Radyo Bistado team dito sa may Ungka flyover agod nga mag pamangkot no kag mag ulo istorya sa mga pumuluyo dira sa palibot. Bistado! Kag magkuha sang reaksyon halin sa aton sini nga mga pumuluyo. Isa sa mga aton sini nga na interview kagahapon. Bistado! Amo ang si alias Nilo. Bistado! Ini siya mga kabistado ang tumandok nga nag-estad dira sa may Ungka sa Pavia, no? Dira sa may Ungka, Pavia kag Ungka Haro. Bistado! Suno sa iya nga panaysayon. Bistado! Nga sang mga pulo pa lang sa katuig sang una na obserbahan niya nga wala pa ang taytay na dira, wala pa na ginabutangan sang taytay da, wala pa na tanan-tanan. Bistado! May ara ina dira sang ginatawag, no? Ang ginatawag nga term kag ang gingamit nga term mga kabistado ni Kwan ni Bistado! Nilo, no? Amo ang bungalog. Bistado! Ang term nga bungalog, mga kabistado. Bistado! Amo ni siya ang term, no? Nga kung imo nga ang meaning ya sining butya silingon sini. Bistado! Ang bungalog is sinkhole. Bistado! Bot silingon inang
tubig bala nga daw layon bala nga nagatinir ang tubig da kag masyado ina siya ka humok nga klase sang duta. Pistado! Ya kun once gani nga mag-ulan. Pistado! Kaya tindong kalimbawa sila daw sapa-sapa nga daw. Pistado! Pero sila nang ang dalom niya bala puro tubig. Pistado! Sinkhole o kun ano pa yung nagaling isa sa mga term yan ang Pistado! lain man na saya ang ano ang inablang kumunoy. Pistado! Lain man na yung kumunoy, no? Daw turugban. Pistado! Do amo nang kalimbawa, do amo nang itsura kag amo ina. Pistado! Ang ara dira dapit sa sining lugar sa diin dira nagaluyon, nagausmod ang ining taytay nga flyover. Pistado! Sila nga sanguna, sila nga mga pulo palang kundi katuig. Nya amo na sila nakita namon. Pistado! Nya tang diferensya sila actually, nya kay wala nila ini pagtuduhi nga inspeksyon. Pistado! Kag wala nila paglantawan may mga sampol sa gin pangkuha dire nga tungtungan sang ilang nga mga haligi sang taytay nila. Pistado! Pero wala nila paglaputag ito do pulpog ang ila sini nga. Pistado! Gikuha nga sampol pay abi nila kung turutig-ana wa islak balo. Pistado! Ang nalaputan sang haligi nila sa sampol nila turutig-a pero medyo gamay-gamay pagkatapos sa ulunhan niya to. Pistado! Puro naman liwat tubig. Pistado! Amo inang rason kung nga wala malabot ang pinakatig-agid nga porsyon sa idalom sang sining. Pistado! Duta nga gin tublukan nila sang ila nga haligi mga kabistado. Pistado! Amo ina ang isa sa mga nakita. Pistado! Kag nalantaw Pistado! sang sining isa sa mga residente dira sa may area sang Pistado! barangay Ungka sa distrito sang Haro kag sang Pavia mga kabistado. Pistado! Pabati ko na sa inyo dugay-dugay ang aton sini nga exclusive nga interview sang aton sini nga mga kabistado. Pistado! Upod sa kay alias Nilo mga kabistado. Pistado! Sa aton sini nga pagpangalaga day gani standby sa aton sini nga mga taga Palamate, no? Basi kon maniubra na ni kabistadong Richard Mireveles ang ato sini nga interview, ipabati ko sa inyo live subong ang interview kag magluwas ni may isa pa kami nga nadiskubrihan nga ang mga tao gali dira, no? Nga ang ilang nga mga balay nadalahig. Ang mga balay nila nadalahig sa sining proyekto nga flyover. Hasta subong wala pagali sila mabayaran mga kabistado sang DPWH. Ay sa kanamiton nga klase ha? Sa kanamiton nga klase. Wala pagali sila yung mabayaran sang taga DPWH. Isa dire amo ni ang nadiskubrihan nga na-interview sang Radyo Bistado mga kabyanan. Ha? Okay, kabistadong Richard Aliog to. Pabati ko sa inyo, mga kabistado, kay ipakita ko sa inyo ang interview namon sang Radyo Bistado kag observation lakip na ang reaksyon sa aton nga mga pumuluyo may kang tanan sang pagtungtong sang flyover kag pag-usmod sang flyover dira sa Ungka sa distrito or sa Ungka sa Banwa sang Pavia kag sa distrito sang Haro, mga kabistado. No? Kabistado Richard, liog tabi. Okay, dali gila sa aton nga mga kauturan na. Pabati na mo sa inyo. Kabistado Richard, liog ko basi ko nara na. Standby sa ato sini nga mga tagpabati ha. Kay ipakita namon sa inyo, kay ipabati sa inyo ang interview sa kay Nilo ning interviewin naton, no? Kag karon dugay standby kamo kay magahatag kita sang live report direkta mismo sa may Ungka flyover. Magahatag sang live report kag magadirekta kita nga live report sa may Ungka flyover mga kabistado upod sa aton nga mga reporters dito. Amo ning tutukan aton subong nga isyu kay man nagasubra na sobra-sobra na ginhimo sa aton sa gobyerno. Wala na kami amon niya sa pasiradtuan sa obra nyo. Kamo nakaganansya na kamo nga mga yudikaka kami amon niya kaluluoy kami. Way kami isang ginaganansya di. Anong ganansyahon amon di? No? Wala kami isang ganansyahon, wala kami ang ano yang amon di man. Kami sa Richard, yung tabi, basi ara na, no? Standby, no? Sa ato sining mga kauturan.
kay i-check naton kag lato-lato naton nga ma-plastar, okay? Dali gid lang. Okay na, okay na. Atong live interview gid nga makita ang itsura bala, no? Sa kay Kabistadong Richard Ocobe. Ara na. So, pamatiin ninyo mga kabistadong ato sini nga live interview. May sound up. Okay, daligid lang sa ato sini nga mga kauturan na sa aton nga mga tagparamatido medyo mahina-hina ang signal. Ang tingog no, gina-upload pa subo ang full video kag ipabati sa inyo liwat no. Daligid lang sa aton mga kauturan, daligid lang kay
ikuan naton no, gina-upload pa subong ang full video niya. Dugay-dugay mabatian ninyo kag mapamatian ang iya sining tingog mga kabistado no. Dali gid lang sa ato sining mga kauturan. Kay balo naman kamote medyo ginakuan pa subong gina-plastar pa sa ato sining technical partner no. Ato sining upo siya kay kabistadong Richard Mirabeles kinaplastar pa dali gid lang sa aton mga kauturan kay wala kuno sang sound no. Pamatian ta na dugay-dugay. Hulat-hulat lang kay gina-upload pa subong ang video no. Kay pag maplastar na karon pabati naton sa inyo ang iya sining kwan no, ang iyang tingogid no diri sa ato sining pagpangalagad mga kabistado. So standby. Okay, so hulat-hulaton ta no. Pag-ara na karon i-kwan naton ang i-replay taliwat no. Pag-ara na karon dugay. Si Sir Lino, I-replay naton liwat no. So gani standby sa ato sining mga kauturan. Hulat-hulat no. ni mo dire sa Saka medyo aton nga. temporaryo katakod sa taga DPWH. Okay, dali gid lang no. Standby sa ato sining mga kauturan. Ara na. Okay, dali gid lang. 61 ako. Ang tubang sang sir na da may bungalog na da. Bungalog. Anong abot sa May sapa-sapa sa dalom la. Okay, do tubig siya sa dalong niya. May sapa-sapa. Oh. Kaya mo na nga Kwan nagalag. Tungod sa dalom to bumok mo. Pubok. Kaya mo na nga hindi na sa Mina. tinanggalan niya din sorbe nila tani anay ang kuan din. Ang kapasidad sang Oo. Siya ba bukat nga daan bilang nga daan ang kuan mo daw. Okay. Ito gangan pa sang nag-agyan mo lang. Smooth lang na. Dali. Oo. Okay, basin na ikaw tay naka-observar diri sa pag-usmod sa sining ko na pagbawod sa imutang nila nga tukod. Di bala mo naka-driver mo ko ka, agi mo ko da, mag-agi ka da, balon-balon man mo. Okay, nakatesting ka na diri sa Oo. sa pagbukas nila. Oo. Ang last ano mo ito nga pag-bukas nila, naka-agi ko din. Oo, kabawod-bawod din man ang ano. Ang flyover. Ang flyover. Pagsaka ni mo to tay sang kung paglabay mo dira anong nabatsagan nimo? Siyempre, mo lang kuan din, may mga tubig ko na da. Daw swimming pool siya. Hindi man sa kuan kasi pareho na ba kung mag-kuan ulan, medyo naga-ano mo na sa kung magulan niya, grabe pa din. Pagdason dire gani sa ako na dayo. Kung magulan na di dalom di tubig, bala mo sa una may buo na dakadine, so dahil may buo. Buo na to. Okay. Kumali na. Nakadako. Okay. Di bala mo din sa day mo. Oo. Ako balay kang tao na ganyan, nagabok na sa tubig sang Pasko kang ulan. Oo. Grabe na din Baha. tubig. So, Baha. bisan buya mo di pantat, pwede ka kuha na di. Okay. Kaya mo na dang kuha na ni, kapila na ko ni magreklamo sa engineer. Oo. Engineer nga mo kay bise na ko. Oo. Ang amo ni sir ang ang toxic drainage na ba din ang tabunan nila? Oo, kitabunan nila kay bala mo pag nila sa flyover na din tuwan na nila kung dire para nga hindi magbanti ang mga buho na din nga nabawanan sa tubig. Way na kalusot. Siyempre kung magulan, way na lutsan mo ni mapundo. Punto tubig na baha. Arin pintuin na sa ako niya kwan. Magabok mga bata. Mayo ka na simentado ni kung mga light materials ni kabok Ibok ko niya ni. Okay. Anong mensahe nimo sir sa mga engineer kag contractor sinay labi pagid sa taga DPWH? Ang ako na tani nga magaaman din la pagtulog pangod ang ako nga kaya ako na lang di wain baydan mo. Ang imo na rin nadala ini sa Pwede na yun, sobra pwede sa rin. tunga daw. Okay. So bali sa buong wala ka pa nila mabayaran. Why duwa na ni pwede na yun, why ko yung baydan nila, bro, haran to papilis ko. Kung naka-remit ka naman sa ginapangayo nila sa Oo, imo. haran na qualified na ko sa mga mga papilis ko to. Din nakaduwa ko na gani magawad eh, 2,000 pag COVID pa to. Amo ng Lazada, tapos sa bahay naman nila kaya kalang kayo na budget. Anong Buti bali? nga na budget, nga na budget dali nilang mga dire.
Oo. Ang ini, way pa man yung mabaydan, ang muna way paguba. Oo, so bali imo sir sako pa paning ining Hindi na nga ako. oh, May tagiya naman eh. okay. So bali sa bong wala ka pinamabayaran tungod Wala ano pa ko no? mabayran. Wala siyang budget. Way pa siyang budget. Amo na silang nasa imo? Hindi Okay. ka dugay-dugay nga eh, nabaydan na ganing iban. Oo. Ano ko nung ginatag nila sa imo nga ako natalana nga mabaydan ikaw nila anong ipasalig nila sa imo sir? Ito, tumiro, yan lang kay tawgan lang ka, may mapirma ka lang kontrata. Kung ilan na rin, nakapirma na sila ng kontrata, di nabaydan na sila. Ang ilan pa ng bayad, hindi pa na full. 70% pa na. Sus. Sobrang ginimo nila tawag sa installment, Oo, kaya patamata installment. nila. Oo. Okay, tapos, abuyan-buyanan na lang 30%. Amo na style ka, dipe. Okay. So bali subong ano kitang prestada nila nga maka tawag sini nga mabaydan kanila sir nga tingob ano ko nang napasalig nila sa imong inadlaw o kung tuig. Wala man sila ng pasalig po 2023 ko no, may budget na, pero wala ko kakuan nga taga mabaydan ko din nila, kay ako na lang diwan baydan. Okay. So balik ka pilagit ng kabilugan sir ang dapat nila kabaydan. Sa bagay, tani mga 400,000 eh, ilang compute sa akong 274 lang. Sus. Okay. Oo. Eh, kalayo-layo, bala mo, concrete nga mo, ding abak-bak mo na sa tao, labor mo Labor ka pa. Oo. Imo pa material sa kaygo ng 274. Buwan pa na, 70% ng baydanay. Okay. Oo. May dugang ka pa tayo mensahe mo sa ila? Eh, mula nang ano ko sila, sila na, pabo man sila mo, pabungol-bungol. Bungol. Okay. Mahababay ka kay may mo, kay makanto-kanto ka niya, wala pa. Okay. Wala pa. Di, Pinapalitan. ruya ka lang. Isang tawgan mo sila niya, wala rin si Amuni nga nasa inda sa kapis. Hindi, diling taktek. Okay. Okay. Sir, sino ganito pangalan ni Wat, sir? Lino ko, Pico. Lino Copico. Oo. Okay, sir, maraming salamat sa pagkatag nimo sang oras ug tinonti. Sigurado namon sa imo makalabot gid din sa may DPWH. Oo. Bistado! Okay, so mga kabyanan, na batian ninyo ang pahayag ni Nilo Copico, no? Hutico. Ano amo ni ang pahayag mga kabyanan ni Kwan, no? Ni Nilo. Kita nyo kung ano ang panaysayon. Nadiskubrihan pa namon nga stagali ang mga may ara pagli ibanto nga mga wala mabayaran sa ilang ginpang Bistado! dala sa roadway dining nga mga pumuluyo nga nagalistar sa makilis ang dalan. Bistado! Sa dire amo ning ato sini nga interview. Bistado! Ngambalya mga kabistado, mga almost 61 years old na siya. Mga pulo plang katuig siyang unara da siya. Kita ini nga may ginatawag nila nga bungalog. Bistado! Ining bungalog ni siya, buot silingon daw sa pasapa. Blaw ko nga tawag naton nga sa inang sinkhole. Bistado! Nga ina siya, masyado ka ano panawag sini ining mahumok nga duta mga kabistado. Bistado! Wala labot nga mahumok na ang duta, may tubig gid ya sa idalom eh. Bistado! Kung silingon nga kon magkutkot kada kayang-kaya mo da nga magkuha sang damo nga tubig Bistado! sa sina nga area mga kabistado. Bistado! So, amo ini ang hambal sang aton sini nga interview eh. Nga sang ginhiwat nila ang pagplastar sang project nila, no? Kwan man nila kuno survey nila pero hindi husto ang pag-survey. Bistado! Ginpatumbayaan nila kag ginpabayaan nila nga magapabilin nga ini nga sinkhole Bistado! ay hindi nila makita sa insakto to kay ang lubong nila masyado kanubo gali katama kag masyado kagamay. Bistado! Sang ila nga lubong wala nila malabot ang pinakatig-agid nga porsyon Bistado! sang sine nga flyover ang ila sini nga haligi. Bistado! Dira sa ginhimo nila nga flyover, dira mga kabistado sa ungka flyover nga ini. Bistado! Amo ineng rason
kung nga nagaamat-amat usmod. Bistado! Ang una-una gid sa ibabaw to mag-agi kato daw balon-balon. Bistado! Paano hindi magbalon-balon kay nagausmod na gani ang ining taytay? Bistado! Kay tungod nga ang iya nga foundation masyado ka humok. Bistado! Wala ini matungkad. Naman ang isa ka term gid nga pinakadabes gid nga gamiton ta nga term, wala matungkad ang pinakatig-a nga porsyon sang duta sa idalom sa ginlubngan sang ilang nga haligi. Bistado! Para nga masyado gid ka klaro kag maintindihan nyo gid tanan-tanan mga kabistado. Bistado! Wala matungkad ang pinakatig-a nga porsyon sa idalom sang duta nga amo ini ang rason kung nga nag-amat-amat usmod ang taytay bangod sang kabug-aton sang taytay sa ibabaw sang nagatungtong nga siminto sa ibabaw. Bistado! Bangod sang kabug-aton niya ang nagadulot nila nga haligi, wala matungkad ang pinakatig-agi dito nga porsyon sa idalom. Bistado! Amo ini ang rason mga kabistado nga nagaamat-amat usmod kag nagapanaog ang ilang nga haligi para nga magtukod kun tani sa taytay. Bistado! Bistado! Para na nabisto na mga kabistado. Bistado! Nabisto tana kung ano ang pinakarason ang ginahambal lang perme sa aton niya sang diskarte sang yudikakak nga klase kataga DPWH. No? Ano ang iya perming nga diskarte kag ano perming ilang nga ginahambal? Ang ginahambal nila nga may diferensya kuno sa design. Bistado! Amo na iya ang ilang nga ginahambal nga may diferensya kuno sa design. Bistado! Amo ning rason kun nga may term sila gingamit rin ng nagliwas kag nag-usmod. Bistado! Ang ini nga taytay kay tungod kuno sa design. Bistado! Tunis ti garapon ni Santissima, kung problema ang design niya, kag hindi gusto ang design niya, tingahan nga ginpatigayon kag ginsunod nyo. Bistado! Kay ang Bureau of Design sang taga DPWH, Bistado! sila man yan nagbutang sinadra kay sila man naghimo sang design. Bistado! O hindi bla? Bistado! Kung makita nyo mga kabyanan, may damo-damo na sa mga mimis nga ginapanghimo sa ato sila nga ungka flyover. Bistado! May ato dito nga mimis mga kabistado Bistado! nga ginalukdo na lang ni Kwan. Nga kon galito hindi galito 600,000 man no. 6 million man galito. Bistado! 600 million man. Bistado! Amo na sang sa pelikula sang una nga 600 million man. Sino ganitang artista nang gwapuhon bla nga si Bistado! ni artista nga na mga kabistado. Bistado! Mana gani hambal ko kung mga ako lang si 600 million man mga kabistado. Bistado! Hakwaton ko na ng flyover kay lampo sa taludtod sang taga DPWH kay sang kontraktor. Bistado! Kag dalas-dason na lang dayon ang mga politiko nga nagbaton sang SOP. Bistado! Kay halos kalabanan sini sa ila nakabaton sang SOP. Bistado! Kung hindi lang magbinutig ang taga IBC Corporation or ang ginatawag naton nga kontraktor sa sina nga ungka flyover. Bistado! Kung hindi lang na sila magbinutig kag hindi lang nila na pagdampigan kag itago o kun luwason ang ining mga taga DPWH ni kag mga politiko nga nagpatigayon sang proyekto nga ini. Bistado! Manugid lang ni abi sila sang tuod. Laban-laban mo sa siguraduhon nyo. Mahambal gina ang kontraktor nga. Bistado! Yan nagligad eleksyon sila niya, kami mga nagagastos ang eleksyon. Bistado! Number 2 sila niya pagkatapos, Number 2 niya kuha naman nila ilang nga mga SOP. Bistado! Kuha naman la bato naman nila yung ilang nga mga kinanglanon. Bistado! Bato naman nila yung ilang nga mga kuan nga mga Bistado! nga mga balatunon to sa ilang nga komisyon mga kabistado. Bistado! Hindi bla. Na laban-laban na mo ginang amo gina ang hambal, no?
sang mga kontraktor nga ini. Bistado! Kalikiti siyempre, hindi man na pwede nga himuon nila nga isugid nila, no? Bistado! Hindi man na pwede nga himuon lang kay isugid nila nga ang matabo sa kasubong sina. Bistado! Kay nga Bistado! mawadaan sila proyekto sunod eh. Bistado! Hindi na sila liwat katilaw proyekto eh. Amo man lang nang diskarte mo. Bistado! Ay, di ba? Si $6 million man gali. Bistado! $6 million man, no? Ang artistada si Steve Austin Bistado! alias Lee Majors. Bistado! Kung mga ako lang na, hakwat nyo yung tanang mga purti kabugat ni. Bistado! Hakwaton. Bistado! Oras na ton mga kabistado, nakalabo ni kita sa 33 minutos na kaligat sa alas 12. Check tabi, liog tabi, gailan ko abis ang klono sa aton sininga mga reporters kung naka-standby, nakamudra sa may ungka flyover. Bistado! Kay magluwas sini may kabistado, ang ginareklamo pagit sa aton nga mga pumuluyo ang puwerte nga dihamak nga hindi magwantang nga traffic dira sa may area. Bistado! Sang ungka flyover mga kabistado. Bistado! Nga, may bag-o subong nga traffic route scheme nga ginpapanaog si Mayor Jerry Treñas. Bistado! No? May ginpapanaog nga mando si Mayor Jerry Treñas sugod subong adlaw. Bistado! Nga ipaimplementar sa bag-o nga traffic route dira sa may ungka flyover. Bistado! No? Nga ang tanan-tanan nga mga salakyan, mga kabistado, hindi na makadulo diretso sang ila sini nga alagyan nga maglabay dira sa may ungka flyover. Bistado! Kundi ang imuon, ang halin sa Iloilo City nga makadto sa Pavia. Bistado! Kung gusto mo magdiretso sa Pavia, mga kabistado, Bistado! maliko ikaw anay sa tuo. Pag abot nimo liko sa tuo, malibot ikaw kag may U-turn dito sa punta kag magbalik na maliwat dira sa may inang pabalik sa may ungka flyover kag maglusot pa kadto dito sa tuo nga porsyon agi diretso pa kadto sa Pavia. Bistado! Tapos mga kabistado, kung diri ka naman Servisyo. sa may kung diri ka naman halin sa Pavia kag maglapos ka naman pakadto sa syudad sa Iloilo, Bistado! maliso ka naman sa inang dalan nga C1 o kung tawag nila nga Circumferential Road 1. Bistado! Nga magliso ka pakadto dito sa Vista Mall, apang pag-abot nimo dito sa unhan, may mga riling sila nga ginbutang dito, may U-turn ka naman tuliwat kag magbalik, kag maglapos na maliwat pakadto sa may ungka. Bistado! Sa distrito Sangharo, pakadto sa syudad sa Iloilo. Bistado! Perti ang gutok, mga kabistado, ni magwanta ang gutok. Bistado! So, i-check naton ang sitwasyon sa aton sini nga mga reporters direkta dito. Lantawon ta ko naka-live sila dito kay aton sini nga aton ini nga pagkwaon ang sitwasyon Bistado! dito sa may area, mga kabistado. Bistado! So, standby kamo sa ato sini nga mga tagparamati sa aton nga magkauturan kay hulaton ta ang Bistado! go signal, no, kung ato na sila dito. Then pagkatapos aton ini nga pakita naman sa inyo ang situational report sa ato sini nga mga reporter direkta dito sa may ungka flyover, mga kabistado. Bistado! So, check ninyo. Kag-check na to, dugay-dugay diri sa ato sila nga pagpangalagay. Bistado! Kabistado Richard, ara na sila. Bistado! Yung kabi, gaya lang ko ni Go Signal, agi sa aton nga group chat, no, para mabalaan ko kung ara na sila, no? Kung ready na sila, kag naka-live na sila, kay parang mapakita naman naton kag mapalantaw, no, sa ato sining mga kauturan ang live report sa ato sining mga reporters direkta dito sa may area, mga kabistado. Base kung maka-live na dang ato sining mga reporters, no, liog tadabe sa diin sila maagi kabistadong. Okay, no, so i-check naton daligid lang dugay-dugay kay kwaon naton ang live report, no, hulat-hulaton naton ato sining mga reporters, to. Bistado! Kabistadong kabistadong
Aaron Rifuyo kag si kabistadong Bonnie Sumblinggo, Bistado! hindi sila kadali-dali lusoto kay man nga puwerte ng traffic. Bistado! Di magwantami ultimo motor ang imo nga salakyan, hindi kadali-dali nga makalabot dira sa may area sang Ungka flyover Subong. Bistado! Bangod sang grabe nga traffic ilabi na gid sa Subong nga mga inuras during kung sa bagay Subong holiday pa na, no? Holiday pa na Subong. Mga kabistado, naano pa gidayan kung hindi holiday kag may klase ni sus naano na lang ayhan ni. Bistado! Kay perti traffic, no? So, kung diin sila Subong dito nila sila plastar kay total traffic man. Bistado! May na kay para makita sa aton nga mga pumuluyo ang sitwasyon dira Subong. Bistado! Sa kung ano kagrabe ang traffic mga kabistado. Bistado! No? So gani dali gid lang. Prober kita nga mag kuha samtang wala pa nakaplastar. Bistado! Ang ato sini nga mga reporters direkta dito sa area mga kabistado. Bistado! Unahon ko na check ang report ng informasyon nagikan kay kabistadong Vincent Villano. May follow-up report may kangtanan sa sining shooting incident. Bistado! Naglunta dito sa may area sang Banwa sang Dumangas may kabistado. Bistado! Report nga ang biktima do patay gid, no? I-check na to ng report ng informasyon na gikan sa kay kabistadong Vincent Villano Jr. para nga makadiro-diretso kita sa ato sining nga pagpangalagad na mga kabistado sa iban pagid nga mga balita, no? I-check naton si kabistadong Vincent Villano sa mga detalye sang balita may kang sining shooting incident nga naglunta dito sa may area sang Banwa sang Dumangas. Bistado! No, ilabi na sa may area sang barangay PD Monfort o ginatawag nila sa lokal sang unang ginatawag nila may kabistado nga kwan blang inang lublob. Bistado! No, daw diri na natabo ang insidente kagabi sang magluntad ang ining shooting incident mga kabistado. Bistado! Pero check naton ang mga detalye sa mga balita ka information nagikana sa kay kabistadong Vincent Villano Jr. Bistado! Kabistadong Vincent sa report mayong hapon, go ahead. Go ahead kabistadong Vincent. Okay, dahil lagi na kaya medyo mahina signal mo. Sige, proceed. Go ahead, go ahead. Okay, o dali lang. Medyo mahina mahina-hina ang signal subong ni Kabistano Vincent. Kabistano Vincent, go ahead. Signal Kabistano John. Ara na. O, daw okay na. O, sige, proceed. Tayo diri ang 67 anos. O, dali lang. Dula ka na maliwat, no? Dali lang ha. Madayal ko liwat. Okay, so dali lang kay dayalan taliwat si Kabistadong Vincent Villano para nga makuha naton ang mayo nga signal, no? Pangitabis ang plastaran mo da nga mayad-ayad para nga daw mag nami-nami ang signal mo, no? Para nga makaduritso kita sa ato sining pagpangalagad, no? And then dugay-dugay i-check man naton si Kabistadong Joshua Haka sa sitwasyon sang syudad sang Rojas to kay may sinadya sa laran sila to, no? Kabistadong Vincent Villano, go ahead. Kamusta nga to nga signal Kabistadong John? Ara na Kabistadong Vincent, proceed. Okay, so patay diri ang 67 anyos nga tigulang matapos ginluthang samtang nagapanahi dira sa sitio Lanaga, PD Monfort North, Dumangas, Iloilo, mga alas 5:15 ang takna sang hapon kahapon adlaw, Disyembre 7, 2022 Kabistadong John. Ang biktima agin kilala kay Lilia Gilapay, residente man sang nasambit nga lugar, kag isa inisya ka sastribla o kung isa ka mananahi, no? Samtang ang suspect naman diri agin kilala kay Remedy Pas, residente sang sitio Ilaya, PD Monfort North, Dumangas, Iloilo. Bali isa lang sila ka barangay Kabistadong John, apang lain-lain nga sitio, no? So now sa interview naton kay Police Staff Sergeant Efren Gonzaga Jr., ang investigador sang Dumangas sa PNP ginsiling-sining samtang nagapanahi ning biktima mga alas 5:15 ang takna sang hapon dira sa sala sang ilabalay sang may nagsampot nga isa ay sang nagsampot ining suspect kag wala na damo istorya gintiro na lang ini nga biktima gamit ang armas luthang nga diduse Kabistadong John, no? Tungod sini nakaagom ang biktima sa mga patal nga pila sa ulo
kaguyang nga may 7 tanan ka mga samada kabistadong John. So bali ang girasundan sa karon nga motibo sa aton sini nga mga kapulisan amo ang daan hiligutanot kay iti isang kaligad nga mga binulan sa bulan sang Oktubre kabistadong John may insidentes diri sa pagpamuno kung sa diin ang involved diri. Amo ining bata sang biktima bala nga napatay kahapon. So baligin buno yan ang utod sang biktima sang suspect kabistadong John ako sa diente na patay man to ang utod sang suspect. So that's why ang ginalantaw sa karon ang ginasunod sa aton sini nga mga kapulisan nga motibo amo ini ang pagtimalos at the same time daan man nga maniligotanon kabistadong John, no? So sa karon ang suspect ang at large until now kaga padayon pa nga ginapangita sa aton sini nga mga kapulisan samtang ti ang biktima kahapon mga alas 6:40 or kagabi mga alas 6:44 ang takna sa gabi gindeklarar ini nga dead on arrival dira sa May Dumangas District Hospital kabistadong John. Sa karon padayon pa ang ginakandak nga investigasyon sa aton sini Dumangas sa Municipal Police Station kaya ang ila sini nga target subong adlaw amo ang mapadulungan ang balay sang sining mga pamilya sang sining biktima para at least makuhaan man sila sang ila sining mga kuan bala sang ila sining mga statement kung ano ang plano nila sa sining ila sining himata nga gintiro patay diri sa May Banwa sang Dumangas Iloilo kabistadong John, no? So okay. Kamusta ang suspect? Ang suspect ya din? Ang suspect until now at large sa kabistadong John. Oh, nalagyogit siya niya. Nalagyo siya after niya ma-commit ang krimen. Kahapon nga daan nalagyo na siya kag sunod man sa aton sini nga mga kapulisan. Kaya hindi pa nila till now pa nila nakita ini nga suspect sa karon kung sa din ini nagpadulong kabistadong John. Okay. So may daan nagali ni nga hiligutan-anon, may pagdumtanay na ang ining magpamilya bangod kay may natabo mga insidente during that time sa pamilya sang sining nabiktima, may nabiktima man sa pamilya sang suspect amo na. Bali amo ni ang natabo no sang Oktubre kabistadong John, ining utod bala sang sining suspect ang ginbuno sang bata nga sang ining biktima kahapon kabistadong John. So bali patay man to ang ang utod sa sining suspect. So that's why ang inalantaw sa karon diring rason sa sining pagpatay sa sining 67 ka anyos nga tigulang nga nanay sang sang suspect masang una sa pagbuno sa utod sang suspect subong nga patay man to mo, no? So that's why amo ning inalantaw nila subong nga motibo ang pagtimalos kabistadong John. Okay. So samtang base kon makatsansa kag makakadto ka to ma-interview mo ang pamilya sang biktima, no? And itry naton pamilya sang suspect man no? Bisan live interview kung yan i-record mo lang kag ipadala sa aton ni GC para magamit naton para sa aton nga mga reporters nga magplastar sini sang balita, okay? So itry naton kabistadong John nga malabuot ang pamilya sa sining both sides do sa sining biktima kag sa suspect para at least makuhaan man sila sang sang ila sining mga bahin para sa ikasangkad or ikausad sa sining sa kaso, no? Samtang aton man gin pakigangutan ang New Lucena PNP may kanta na sa sining kaso bala nga attempted murder nga igapasaka batok sa sining suspect nga si Michael Manaay 33 anyos, soltero, residente sang barangay Hilikon Este, New Lucena, Iloilo. Matapos nga ginbuno sini ang manugutod sang Ilico 2 nga si Arnold Pole 41 anyos kag residente sang barangay Paho, Pututan, Iloilo, no? So ang natabo diri kabistadong John sa interview naton kay Police Lieutenant Gerson Valdivia, ang hepe sa New Lucena Municipal Police Station, gin siling-siling sang tinalikdan nga mga inadlaw baligin updan sang kuryente ining suspect nga sang mga taga-Ilico 2, no? Bangod kay ti wala sila nakabayad sang ila sinit 2,000 pesos nga bill sa kuryente. So sang damlag lang ginbayaran nila ining bill tapos ti kay wala pa nabalik. So nagkadto sila sa may management sang Ilico 2 kag magreklamo, no? So that's why nagsiling ang officer siguro sang sining Ilico 2 nga ti balik lang, no? Kung may marugtakod, takod lang. So gintakod man gimatumatuhan sa sining suspect takod ining kuryente apang sang pagkaaga ginbalik sang manugutod kag ginutdan kay ti nagapreparar kung taning iya sining mga utod
kay may exam bala kabistadong John. So that's why naimpito ining suspect kagin palapitan niya ini ang biktima kagin buno kabistadong John. So nakaagong sa pila sa kilid ngat yan ang biktima. Kagkaroon na yara naman sa maayong kaimtangan ang biktima kasamtang ang suspect ang yara karon sa may New Lucena Municipal Police Station kag magapangatubang ini sa kaso nga kuano nga attempted murder sa kaso nga ginobra niya kabistadong John. Samtang yari bala pamatian nato ng aton interview sa hepe sa New Lucena Municipal Police Station sa aton sini nga mapakig ang utan. Okay, sir, pwede kita makapangayos si Michael Manaay, dati, Kransay Presidor. Hindi rin ito pumunta ang napasin ako para mag-asa sa tingin mo na pag-stop sa kay Arnold Foley, Ibiliones, 41 years old. Sa kanya ko lang daw ako, pupunta sa Lilo. Ining si Michael Manaay niya, ang suspect, taga-barangay Silicon, New Lucena, barangay Silicon, Weste, New Lucena, Iloilo. So ano gini sir ang natabo sir nga ang ginbuno ya gid niya ang aton nga biktima? Bali sang puno sa nanay no, nanay ang December 2 no, sunod sa iya nagbayad sila sa nakabayad sila sa kurente, tumatos ngayon na lang to. So sa iya, tapos ang di prior sa kinoktat sila. So nagreklamo sila sa manager sa Eco. Pinagapag sila sa manager na sige, balik ko lang, sa mga balik ko lang. Tukspon nila. Sa tingin sa ipon nila, tukspon, pagkada, yung doktor na matiwasa, motor, sa disconnector. Yung na ito na matik na si Michael, tungkol niya na doang mga dapat ang isa. Sa tiyatang tuba, mga domentito siya. Kung bakit ako nang anong hinaitito na siya. So bali sa initial nga sige sir, bali na impito lagi din yung suspect. So para sir din ang suspect subong? Ito kong direkamon sa pagkakot sa ito. So ano pwede mapasaka sa kakasusin sir? Ito mag-direct din ako na mag-direct. So nabatian kabistadong John ang aton sining interview sa hepe sa New Lucena Municipal Police Station sa aton sini mapagingangautan kabistadong John. Okay. So naakig sa iya kay utdan sang kuryente sang manugutod kuryenteng ilang balay muna. So okay, nakabayad na sila kuno kabistadong John. Amo ni ang siling sa aton sa nakabayad na sila. Apang kay kumo ka way pa na balik bala so nagpadulong ining suspect sa may management sang Ilikodos. Pag dito gin-advisean sa kuno sang manager nga ibalik lang kabali do kun pangitaan ng ideya nga mabalik bala. So natakod nila or ginuli nila ang kuryente kag sang aga na mga alas 10 ang atak na sa aga kabistadong John. Nakibot sila nga na utod na naman ang kuryente kay naga-exam balang sila nga mga utod. So that's why na impito ini kunong suspect kagin padulungan ang area siguro kung sa diin nagapangutod ining disconnector sang Ilikodos kagin buno na lang sa kilid kabistadong John. Ti may sala magli itong manugutod to kay balaan na kuan na nakabayad na pagkatapos nabalik na pagkatapos inutod jay liwat. Base ko na ano man bala ko na base kon Lokman. Ti hindi na pwede nga mamislok mga amo na kay man nga perwisyo ginatag niya sa pamilya na. Tilan tawa karon kay ginperwisyohan niya kung ikaw abi karon bata mo to nagakuha sang examination pagkatapos mo utdan kuryente kung mautdan kuryente kundi hindi magana ang imong wifi hindi ba? Kalain sa kato kabistadong John kay nagakuha gid sa exam ang mautod niya so matugurang rason nga impito gid kay ti base kon magbaldator nagapok ya exam pala sang tong mga utod ya o manasigurong gid kabalakaan sang iya sining suspect kabistadong John dapat siya taga Iliko ni eleksyon ni sa inyo
Hindi man kita gusto nga mag-abot sa punto nga magpinatsanay kung magpamuno kung masakit ang inyo sini nga mga empleyado. Pero sa sunod, no? Klaruhan nyo, kinsaktuhan nyo. Why isang mislok dapat nga matabo sini diri kay man nga pero wisyo ginatag nyo sa pumuluyo. Kamahal na nga daan sa kuryente sa inyo nga panukot nga mga yudikaka kamo pagkatapos pero wisyohan nyo pang tabo. O hindi bla? Oh, sige, ayos. Dapat ni hindi ang ang taga-Iliko dapat gastuhan nyo tulong tawo nyo kay wala ni sala ang tawo nyo inyo nga management ang may sala sinidre. Kaya amo na ang natabo no, so why kung kaysa mo pag ginamalain bala mato lang pangutod wala man gani nagarespetar sa tagbalay bala. Mo gani hindi kahulat sa tagbalay. Ang may coordination man sa tagbalay bala nga ati mangutod kami para at least mabalaan man sang kuan sang tagbalay bala kag makahatag man sila side especially kung nakabayad na bala. Yes, dapat gid no. Hindi kay pag aboto mangutod ka lang imo nga way tawo ang balay. Pag-abot sang tagbalay kun ni mareklama tingala san nya nanu ni hadaway na kuya na totally blackout na ko diaw. Abi mo brand out gali kay inutdan ka na imo kuryente. Mo sa katulong kasi ka mga tawo ni kun kay isa. Way gi sila kabalo nga kun wala tungod ang tawo, hindi man sila makaganansya, hindi man sila kakwarta nga buisit nga tawo blaw. Isa na ni sa mga isa na ini sa mga leksyon sa inyo da sa taga Iliko, no? Kabistadong Vincent. So mo na dapat anam-anaman bala ang ato sining mga electric supplier kung mag-respetar man sa mga konsumidor kaya ang konsumidor mo nagapabukal sang ila tinigang Kabistadong John. Sige. Salamat kid Kabistadong Vincent. Amo ni ang madulong naton nga report direkta diri sa Banwasang Dumangas Iloilo kag sa may bahin man niya sa Banwasang Ñolosena Iloilo. Ini si Kabistadong Vincent Villano na ginakuan tagali Kabistadong John, ginagreet tagali aton ding mga listener diri sa may barangay Lublob no, Dumangas Iloilo. Ila binagid ang pamilya Garcia no sa kay Tito sa aton diri nga mga listener kag mga viewer diri sa may Lublob Dumangas Iloilo. Ini si Kabistadong Vincent Villano para sa balita kag serbisyo publiko Radyo Bistado. Salamat kid Kabistadong Vincent Villano direkta sa ato sining balita nagikan sa Banwasang Dumangas kag Banwasang Ñolosena. Kang tanan sining mga police report mga Kabistado ng shooting incident sa may Banwasang Dumangas, isa patay. Then stabbing incident sa may Banwasang Ñolosena, manog utod sang Iliko ang nabunan. Kaya ang rason no nakabayad naman sila nga ginutod liwat. Di nagahatag sang perwisyo sa aton sini nga mga pumuluyo. So dugay-dugay ara na naka-live ng ato sini nga mga reporters direkta sa may area mga Kabistado sang Ungka flyover. Standby kamo kay dugay-dugay check nato na sila live no sa ato sini nga pagpangalagad. Naunta na yung sitwasyon sa mga balita kay information sitwasyon karon sang sinadya sa halaran dito sa may sudad sang Rojas sa probinsya sang Capiz. Gahiwat sila karon sa ila sini nga kapiestahan mga Kabistado. Check na to ang sitwasyon sang sudad sang Rojas sa probinsya sang Capiz. Kaupo na kita sa kay Kabistadong Joshua Haka sa sitwasyon sang palibot sang sudad sang Rojas subong. Highlight sang kapistahan no December 8 ang fiesta sang sinadya sa halaran sa may syudad sang Rojas kag sa probinsya sang Capiz mga Kabistado. So standby sa ato sini nga mga tagparamati sa ato mga kauturan, standby kamo kay dugay-dugay pagkatapos ang situational report halin sa kay Kabistadong Joshua Haka. Daligid lang daw ay pigadong signal ni Kabistadong Joshua Haka. Daligid lang kay madayal taliwat. And ang aton nga internet subong utod-utod man ang signalo sus Moriones tigrapon ni Santissima nano na lang ni. Pero check naton mga Kabistado ang report kag informasyon nagikana kay Kabistadong Joshua Haka. Sitwasyon sa sulat sang Rojas Kabistadong Joshua, may ngapon. Happy fiesta sa inyo dinagyang sa halaran. Kabistadong Joshua. May ngapon na Kabistadong John no, kita karon diri sa may sudad sang Rojas. Sitwasyon sa sudad sang Rojas Kabistadong John kadungan sa pagsaulog sa kapistahan sang Immaculada na Concepcion December 8 sining nga tuig Kabistadong John sa yanda nga tinion puno ang simbahan halos hindi magyana sa mga tricycle, mga salakyan ang dalanon sa mismo nga plaza sang syudad. Magluwas sini Kabistadong John
yari pa ginandugang no nga palagwaon kag aktibidades sa paghiwaton sa syudad Kabisado John kagabi sa atong nga matandaan no kagabi Kabisado John gindagsa sang libo-libo nga mga tawo pumuluyo ag ang iban man atong mga residents kag iban nga atong mga kabanwahan na nagadaritag no diri sa syudad sa Rojas para sa pagalantang no atong saksi na makapapicture to diri sa artista kagabi Kabisado John kag sayan ba ang Kabisado John nang yanda no Disyembre 8 amo ini kahina ang atong aktibidad sa nakalinyada diri no sa Immaculada Concepcion sa Metropolitan Cathedral no alas 9 na kahina dinhiwat na Kabisado John kag sang sinigid ang mga last days Bugay Christmas Bazaar balay sa Kakisnon kag parada sang programa inaguro no kag People's Park na Kabisado John ining isaya ka parada sa mga programa Kabisado John kaganda nga alas 11 ato sa bungo day ang Yorolida Dibat sa pakikuriyahan ang nanungod ko sa John sa pagpanami sa People's Park no kaya ang People's Park sa buong ginakuha nini tuyo ini nga panamion na sang syudad Kabisado John pagbaluwa sina karon na 5 bantayan man ang electricity Zumba with Joshua Zamora sa City Plaza ini Kabisado John kag alas 6 nga gabi naman home and evening of Rojas City Treasurers Dingoy Rojas Civic Center ni kapagaywaton Kabisado John ini kuan ini no ang evening of Rojas Treasurers kag alas 7 abantayan pagid sa aton mga kauturan na mo gini ang ginapangita-pangita kag ilalagas ang tanan din pambungan gid ang tigabong fireworks sa display Kabisado John. So alas 7 na karon sa gabi kag alas 8 among sinadto food festival with variation 7 and ang matambungan ini sang pito ka mga DJ Kabisado John the Emer Dado kag grupo nga tribal City Plaza ini pagahiwaton Kabisado John no karon na may ara kita sa lauman nga fireworks display sa aton nga mga kabisado no may luyag mag padulong diri sa syudad sang Rojas gina-welcome gid ang tanan-tanan sa pagpadulong diri sa syudad sang Rojas kaya manami mo gini ang ginalagas ang tanan ini nga fireworks display Kabisado John kag karon ina atak na alas sang gabi Kabisado John kag ibang paginaton nga mga aktibidades sa ara ni dinagamadulang banda-banda no kaga aton update Kabisado John sa sining nga ginahiwat sa karon nga mga aktibidades diri sa syudad sa Rojas iway makita mi na banhag nga mga pinagamo diri sa syudad Kabisado John nagapabilin sa giapo na kalimang kagatawhay sa aton nga palibot sa Kabisado John tiya mo lang na no ang aton nga madulong nga sitwasyon diri sa syudad sa Rojas Kabisado John. Okay, sige. So kuan sa inyo da, no? Good luck kag congratulations sa inyo tanan-tanan dira sa sining kahiwatan sa inyo sining sinadya sa laran kabay pa nga mangin malinong kag mangin successful ang inyo sining kahiwatan dira Kabisado Joshua. Yes, Kabisado John na umantagid na nga maging matawhay no at so para mo lang nato nga madulong nga sitwasyon sa diri sa Rojas ng patrol ini mas Kabisado Joshua para sa balitang serbisyo publiko Radyo Bistado. Salamat kid Kabistadong Joshua Haka direkta sa Syudad Sang Rosa sa bilog nga probinsya sang Capiz. I-check naton mga kabistado no ipakita naton ang sitwasyon karon sang aton sining Ungka flyover sa cross nga dalan bla inang dalan nga naga-kuan gid no naga-cross ang ginapahamtangan gid sang sining Ungka flyover mga kabistado para makita naton ang sitwasyon gid sang syudad sang Iloilo, most especially ang Ungka flyover. No, ipakita naton sa inyo subong be i-full abi pakita sa ato sa mga kauturan kung kamusta sitwasyon sang Ungka flyover subong, no? Ilabi na gid ang kadamuon sa salakyan karon nga purundo dira sa may area bangod sang bag-o nga scheme sang ruta nga ginmando karon may Reñas nga ang mga ang mga salakyan imbis nga magdiretso na maliko paanay kag mag U-turn dito sa may ito sa U-turn slot ka mga biplastar para makita gid kung ano kadamo sang tawo nga kadamo sa salakyan nagapurundo dira sa among nga area Bistado! Kay pertig kagutok-gutok ini nga lugar mga kabistado ina subong holiday pa na Bistado! Nano pirahen kun na holiday no mga kabistado no sa ga-cross gid bala Bistado! No ipakita naton kag lantaw naton ang sitwasyon
sang aton sini nga Bistado! mga kuano nga mga motorista dira sa area, gutok-gutok subong lugar nang tawa niyo kuno kadamo sa mga salakyan nga nagaplastar dira. Bistado! Kag nagaliko sa may inang likuan pagkadto sa may ano gani sa may C1 circumferential road. Bistado! Nga nagaliso pagkadto dito gina sa may mga relisuan niya mo ng pirte kagutokin nga area. Bistado! So check na to ng ato sini nga mga reporters si kabistadong Aaron Rifuyo kag si kabistadong Bonnie Sumblinggo mga kabistado. Bistado! Aray pakita na naton sa inyo pangkabilugan, no? Pwede man kabistadong Richard dulaon mo akong itsura, ipakita ang bilog abi sa area sa may ungka flyover da. Kag nami pag ikon makita nilang galuyon-luyon. Very pabati na to ng situationer sa ato sini nga mga reporters direkta dito sa may ungka flyover mga kabistado. Bistado! Kabistadong Bonnie, kabistadong Aaron. Bistado! Okay, so mga kabistado, ari na si kabistadong Bonnie Sumblinggo. Kabistadong Bonnie, go ahead. Yes, Kapitadong John. Ari kita tubong sa may flyover, no? Sa may Banuaya sang Pabiya o kung boundary sang Pabiya kag sang Taytay, Kapitadong John. Mga tagduwa ka dangaw ang antadya, ang angat ya, no? Grabe. Amoy ni ang nakita naton subong, sa aton nga video, kag ara, ang ginatungtungan da sang sang Taytay, sang Alige, amoy ini ang nagbawot, no? Kapitadong John, sa aton nga live makita da, sa sining mga tinihon, nag-angat man ang ibabaw, ginatutukan nato sa kamera, nag-angat ni siya, mga brubanta naton, mga isa ka dangaw pagtunga man ang pag-angkat niya sa ibabaw, nagatungtong sa may haligi sang Taytay niyo. Subong man, makita man naton nga ginatungtungan nga sansalo niyo, dito sa piyaka portion, doon nagnubong siya. Ang diri nga side sa atong bangko, nga atubang sakon, doon medyo mataas siya nga portion, no? So, amo ni, ang makita naton diri sa sining mga tinihon, Kapitadong John, na medyo nagusmod, o kung nagusmod kita ang ining ginatungtungan sang Taytay, Kapitadong John, no? Sara, Din kayo mo kita, sila nga Taytay, disponiring ang nakabutang. Gani. Din kayo mo kita, sila nga
Taytay ya disponiring ang ginabutang. Gidawoy mo ang disponiring. Sus na ano nga klase ka? Mayo tani bala kun inang daan na sa nga taytay kay ti naguba-guba siya dapat disponira lang anay para maagyan lang. Pag-ungi mo na iyamong kamakon mo. Bagone. 680 milyon ang budget sinadira. So sumuryones di garapon ni Santissima o. 680 milyones ang budget pagkatapos disponiring. Ay kalain na. Disponiring. Oh. Kamusta doon, John? Only in the Philippines maga mo na. Makita mo ng tubo bla nga ginakuha ng tubig, no? Nan. Natawabla ko din na ganito ang isa. Di nagakadto na. Nagkiwit. Nagkiwi. Hindi. Nagkiwi, tawala mo na. Ay, Moryones Nagkiwi nga kayo klase ng linyar, katay-tay. Na ano klase ng katay-tay linyar. ni man? Hindi ka mo hindi ka mo plastars dalom da ba si marusdak na ka madiskrasyak mo da. Gani. Ano pa kita, makita mo Kapisadong John. Ang wala. Ang ginatungtungan lasang taytay. Tanawa bla kun din ang mataas at kun din ang manubo dala kay araw nagbawo do. Gabawod. Makita nyo na. Bawod diya. Tapos kagabi kagto kami ni Kapisadong Aaron dire. Ang arko wala pa rin mapatindog mo. Subong lagi nila patindog ang arko. Ang din dapit na ang gin patindog da din, be pakita be. Dire sa may Christ King di Inang daw arko. Ito na agod din makasaka ang dalag ko nga salakyan. Ti hindi pwede papasakaon ng mga salakyang lagko na. Okay ko pa sa marusdak. Ti obo silingon pwede na kaaging salakyan da. Way pa man nabuksan na ginutangan nila arko. Ini nga para paniguro nga kung pananglitan nga ano gani ni magamit na kag mapasaka na ang mga lagko hindi kasaka ang gamay lang. Mga gagmay lang, mga motorsiklo, mga di pasayro nga jeep. No? Ang mga dalagko di sa dalom. Kapisadong John. Ati base kung may ara man sa ginatawag abing nga limit ang capacity among ukon kapasidad ya. Pero ang aton ya nga bisan jeep kag auto ang mag-agi da, ang aton nilantaw delikado kay man nga naga-usmod gani. Ga-usmod gid. Hindi bla? Ari pa palapit na pitan ko ni, agod nga makita mo Kapisadong John. Ang sa haligin si Babawo. Tawag na ang angat ya mga duwa ka duwa ka dangaw. Mga duwa ka ang angkat niya sa haligin ya. Ang angkat ya? Te anon mo na tukod-tukuran mo lang na. Na. Kanami nga klase nga ni siguro ipang tukod ang mga butkon sa mga taga DPWH kag sa mga kontraktor. Ilakip na dayon ang mga limpuduhan sang mga politiko nga nagbaton sang SOP da. Tapos gibutangan nila sang kwan Kapisadong John sang kahoy. Kahoy. Ang sulod sang kwan niyo sang siminto nga nagaangot sa haligi. Ano naman, dugin tintahan para nga makita nga duga tabid siya. Ginbutangan nila sang kahoy tapos ginpintahan para nga ang angkat ya para kuno abi wala sa nagaangkat amo na. Nagaangot pero hindi. Kanami nga klase kag Bausos Moryones di garapon sa Santissima. Makita na nila daw. Disponiring gidyang ginimo sa mga tunton lang ani. Boy kana, bausos. Boy ko nami pang lampaso timprano pa. Are pa kay kwata dia. Namang kwata sa taga Padon ang interview. Nung mayong apon, alay kita subong sa Radyo Bisado. Nung sir, ano nakatugay ikaw naga-duty dire? Ano? Anong katuig? Anong tuig? Anong tuig? Nasa mo kita yung pag-construct sa payo.
Oh. Kasi mo dan ang imong observasyon sang flyover ni nga nag-usmod ka nag-angat ang mga tornilyo na ni. Okay, kung dapat sa lang. Oo. Sa imo, pag doon yung pag-ubra nila kung law-law. Hindi pa sa kahambal. Oo. May tumangkot na kay sir, kaya sa kutilangan niya. Ako ni, medyo pigado, abi signal mo, doon nag-utod-utod, hindi ko masyado makararuhan ng iya sininga hambal ba. Ano ni sa security guard, no? Gwardiya ni, gwardiya? Oo, gwardiya. Oh, gwardiya. Mga anom na sa katuig nga nagakwanda no nga trabaho da nga dra na assign sa area. Oo. So kada oras iya duty da adlaw kada maghimo. Sang ang mga kontraktor bala no ang kontraktor nagapahimo sina dira. Ara man siya gatambong, ara sa makakita siya. Kapag ibrasan makita mo man. Para makita mo yun. Ilan taon dati lang. Oo. Kaya mo kapag ikaw utod-utod? Bon, daw medyo mahina. Bila-bila mag-uwalan kita. Bon, daw medyo mahina signal na naton bon din masyado mabatian inyo tingog nga duwa ni kwan sa aton nga interviewee. Sige lang kay do medyo propinot na ding lugar kapusadong John, no? Gani So, makita mo ang mga kilid nila, ang kilid sang kwan niyo. Sang Taytay. Ara pag ito nag-angat gidya na tag duwa ka dangaw, isa ka dangaw ang angat ya kapusadong John. Kay ang aging tungtungan, no? Dito man sa Piat, amo man ang sitwasyon pero dako-dako gid sa pagdagdag sang isa to nga ginatungtungan mga isa gid kadango kag tunga gid ang dagdag ya. Ina wala ka pa na nakasaka sa ibabaw kag agod nga inspeksyonon ang mga litik-litik to sa ibabaw. Gani no, pero ari karon sa kaon. Pagkatapos nyo karon report saka kamo to kag mag-video sa mga litik, pang videohan nyo mga litik-litik na man kay para nga makita sa ngato sini nga mga pumuluyo nga hindi lang kay ang nagkalausmod sa idalom ang nakita na nila kundi pati ang mga nagkalalitik-litik na sa ibabaw nga porsyon. Sige. So ang traffic na subong kamusta traffic da? Ari ang traffic no, halika sa may banwasang pabiya. Medyo magutok-utok sa sini mga tiniwan na Kapisadong John. No, magpasulod ka din sa may Christ the King, no? Ang ini nga jet na makita sa aton ng mga viewer, dapat agto ini sa Christ the King no nga area. Kapisadong John medyo matraffic gid din, gutok-utok na di. Sa sini mga tiniwan kapen pag ito na karon sa hapon, natagsulod sa aton ng mga trabahante kag mga estudyante. Mayo lang gani kay holiday subong. Kay kun hindi holiday subong tapos gid. Ati kagabi gid nga kami ni Kapisadong Aron, yayawan kami ni Kapisadong Aron makalusot bisan motor dala namon. Yawan kami kalusot sa traffic. Tayo mo na gani, may lang gani kay holiday subong kung mga hindi holiday subong tapos gid. Laban gid. Sige, okay. Sige salamat. Amo ning balay sang data mo. Makita nyo sa live na amo niyo ang antad sang haligi sang balaya sa dalan. Isa ka dupa. Sa kadupa lang. Okay. Dali lang. Nautod ang linya ni Kabistadong Bone, no? Kuan lang guro ang ila sining ang ila sining extra kag ang iban sining
mga dugang latest nga development, no? Kapisadong Boni. Okay, notod linyaya. Kapisadong Boni, so kuha na lang, no? Ang inyo sining paghatag sang extra diri sa ato sining pagpangalagad, Kapisadong Boni. Yes, Kapisadong John, no? So, amo ni ang matulong naton nga balita, no? Trikada din nga ungka, haro, kag ungka, wabiya, ako sa din nag-angat ng taytay o kung nagusmod, Kapisadong John. So, ako lang kay Kapisadong Aaron Ripuyo, ako naman yung Kapisadong Buni Sumbingo, basta balita sa serbisyo publiko. Radyo Bistado. Bistado! Salamat kid sa kay Kabistadong Boni Sumblingo, kay Kabistadong Aaron Rifuyo, direkta sa may area sang barangay Ungka sa Pavia kag Haro, no? May kang tanan sa pagpakita namon live sa inyo sang sitwasyon sang Taytay, ilabi nigit sang sining flyover nga nagabalor sang 680 milyones mga kabistado, subong hindi mapuslan. 680 million nga balor sang project sang gobyerno nga subong wala pagid sang may makita nga mapuslan ang aton nga mga pumuluyo nga ordinaryo. Bistado! Ang nakapulos lang sini mga kabistado, amo ang number 1 kontraktor, Bistado! number 2 taga DPWH nga mga takaban kag mga mga hakugan, mga takaban sang kwarta sa kaban sang gobyerno. Bistado! Number 3 ang mga opisyal sang gobyerno nga nagbaton sang 10% nga SOP sa proyekto. Bistado! Number 4 ang mga iban pagidira nga mga nag-intra nga gusto man nga magpapapel para makabaton sang ila sini nga komisyon dira sa sining 680 million nga worth sang project mga kabistado. Bistado! Amo lang ni sila ang nakabenepisyo tanan-tanan. Bistado! Kita aton nga mga ordinaryo nga mga pumuluyo, ordinaryo nga mga tao, mga kabistado, imbes nga magbenepisyo kita sinadira pinaagi sa pagpatawhay sang aton sini nga paminsaron samtang nagapanakayon kita nga tawhay ang dalanon naton ka may flyover kita. Bistado! Subong nagdugang pagid ang perwisyo sa aton nga mga pumuluyo. Bistado! Silaya nakapagusto lamon sang kwarta sa kabansang gobyerno. Bistado! Kita aton nakatilaw sang pagpag-antos mga kabistado. Bistado! Amo na kun nga anga. Bistado! Basta gani mamaalam gi man ning aton mahal nga Ginoo mga kabistado, no? Bistado! Maalam gi na mahal nga Dios. Kay nakita sang mahal nga Dios nga ginhimo ini nga daw gatasan sang mga yudikakak nga mga parang nahot nga mga tao sa gobyerno naton. Bistado! Ang ining proyekto nga ini Bistado! amo ning kabangdanan Bistado! nga guro hinambala sang Ginoo niya ba tuduhan yung lamon pagkatapos. Bistado! Ang mga pumuluyo ko paantuson mo ha. Ari mo ay Bistado! kundi gumawa ginag kamatuuran. Bistado! Nantawan niyo kung ano ka alam ka kung ano ka kung ano ka alam ka kung ano kaayo sa ato sining nga mahal nga Ginoo. Bistado! Basta gani may mga anomalya ya laban-laban. Bistado! Laban-laban ang imuon sa ato sining nga Ginoo, pangitaan niya padihot para nga mabulgar ini. Bistado! Amo man na ang pagpangitaya sang ideya nga mabulgar ang Everyang Capsule. Bistado! Kay kung hindi mabulgar ang Everyang Capsule, nga hindi kamo makagamit kag hindi nyo ni mainom, matumar, matilawan ang Everyang Capsule, Bistado! laban-laban, madisgrasya gid ang aton sini nga ikaayong lawas. Bistado! Gani sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagparamati sa aton mga pinalangga nga mga kauturan. Bistado! Hindi nyo gid pagkalipatan sa paggamit sang aton nga Everyang Capsule. Bistado! Ang Everyang Capsule mga kabistado gina-recommend ko gid na sa inyo. Bistado! Kay amo ni siya ang ako nga ginagamit para magapabilin nga mangin
healthy ang aton nga lawas, magapabilin kita nga daw hubin lang lantawon. Bistado! Edad talang ang nagatigulang pero ang aton kalawasan nga magapabilin nga hubin, mga kabistado, ha? Bistado! Basta nga magamit kita sang Everyoung capsule. Bistado! Kay sa Everyoung capsule, edad talang ang nagatigulang, apang ang aton kalawasan, magapabilin nga Everyoung. Everyoung Capsule ang sabat sa imong ginahandog nga ikaayong lawas. Tungod ang Everyoung Capsule, igabalik ang abilidad nga madasig mag-ayo ang guba nga cells. Mangin manami ang blood circulation, healthy nga blood sugar, kag mabaskog ang katun-anan. Everyoung Capsule, edad mo lang ang magadugang. Pero ang kalawasan, Everyoung! Everyoung Capsule ang sabat sa imong ginahandog nga ikaayong lawas. Tungod ang Everyoung capsule, igabalik ang abilidad nga madasig mag-ayo ang guba nga cells. Mangin manami ang blood circulation, healthy nga blood sugar, kag mabaskog nga katulanan. Everyoung Capsule, edad mo lang ang magadugang. Pero ang kalawasan, Everyoung! Everyoung capsule ang sabat sa imo ginahandom sa ikaayong lawas. Tungod ang Everyoung capsule, igabalik ang abilidad nga madasig mag-ayo ang guba nga cells. Mangin manami ang blood circulation, healthy nga blood sugar, kag mabaskog nga katulanan. May ara dira sila nga mga kampyon nga mga teknisyan. Ara lang masyar mga kabistado sa Cyber Zone 3rd floor sa SM City Iloilo ang GNG Gadget Repair. Idol Kapulot. Oras na ton mga kabistado, nakalabot kita sa gamay-gamay ng bilin nga to sini nga kwan. Ang problema ga utod-utod ato sini nga signal, no? Oras na to nakalabot kita sa 25 minutos na nakaligad sa alauna. Sa ato sini makauturan nga pamangkot sa pag nagapamangkot sang kundiin mabakal ang Everyoung Capsule mga kabistado. Ang Everyoung Capsule baklan niyo sa tanan nga mga butika malapit sa inyong nga lugar diri sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Diri sa mga taga-syudad sang Iloilo kadto kamo sa Socorro Drugstore. Diri sa syudad sa May ara dira nga baligya mga kabistado sang Everyoung Capsule. Dira man sa may Jasak Pharmacy sa Haro. Kung taga Haro kamo ara sa may Jasak Pharmacy. Dira sa likod sang aton sining Haro Cathedral. May baligya dira nga Everyoung Capsule. And of course dito man kamo pwede makabakal sa may RMC Pharmacy sa may Tagbak Terminal atubang sang Tagbak Terminal dira sa may Talipapa. Ara dira ang RMC Pharmacy. Pwede man kamo makabakal sang Everyoung Capsule. At sa iban pagit nga mga butika, of course, mangkot la kamo sa tanan nga mga butika nga madapit sa inyong nga lugar, pwede kamo makabakal sang Everyoung Capsule. Para sa dugang nga informasyon, mag-text o kung magtawag sa 0910 or sa ka 0999 675 1080 0999 675
0917-935-1080. Ayos! Porsigido magserbisyo Alang-alang na tiyempo, tadiri sa ato siling nga pagpangalaga sa ngalan sa aton nga mga reporters. Paghigo Pod naton mga kabistado sa ato siling nga mga report nagikan sa syudad sang Roas, probinsya sang Capiz. kita Upod sa kay Mga handog kabistadong sang syudad kay kabistadong Joshua Haka. Mga balita man nagikan sa probinsya sang Iloilo with kabistadong Vincent Villano Jr. Upod man sa aton nga mga hangkilan nga mga reporters sa syudad sang Iloilo. Upod kay kabistadong Bonnie Somblinggo kay kabistadong Aaron Rifuyo. Makasig Alang sa aton News Center Woman, Don Kapulot News Center Lady, upod sa kay kabistadong Karisma Alagaw Yang malimpyo with Don Kapulot digital platform architect kabistadong Richard Meribeles. Son kay Sa kinanda ko naman yung abyan sa kanginan, Idol John Alojado Kapulo. Sigurado Nagapasalamat kay sa sila nga pagpamati kag nagatamyaw sa inyo sang mayong hapon Iloilo, Una sang pagpagpo mayong hapon Western Visayas, mayong hapon Philippines kag mayong hapon Kalibutan. Atong pagpupos Sa balita kag serbisyo publiko, Radyo Bistado! Porsigido magserbisyo Di onas ang pagpako Diri sa syudad sang paghigugma Panahon na sang atong pagpugyon Upos kita sa atong mga handong Pasanit sang syudad Ang iya abilidad Gani mga pasimanwa Ikaw at ako kay John Kapulot na Kay Idol John Kapulot Tampad nga pagserbisyo Makasigurado kay Idol John Kapulot